Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 20 na, bulan sang Oktobre tuig 2020. Uy, 66 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 73 diyas na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa Talisay nagapadayon. Bacolod may 2.6 bilyones proposed 2021 budget. Manhunt operation sang Moises Padilla PNP nagapadayon batok sa nakapalagyo nga bilanggo. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagakinanglan ang Department of Health sang dugang 10 bilyones agod itigana sa pagbakal sang COVID-19 vaccine sa tuyo nga balabot ang 20% sang populasyon sang pungsod. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, ang 2.5 bilyones nga ginaduso nga pundo sa ahensya para sa 2021 ang wala nagalakip sa vaccination sa prioridad nga grupo sang individual nga ginalakipan sang health worker, indigent Filipino. Sa pagbanabana sang ahensya, ang DOH nagakinanglan sang 12.1 bilyones sa pagbakal sang baksin. Apang ginklaro ni Berhere nga sa piyak nga kulang sang 10 bilyones ang DOH komitibo sa pagbakal sang baksin. Sa piyak nga bahin, ginpahayag ni Berhere nga pila ka miyembro sa Kongreso ang nagpromisa nga pasakaan ang pundo agod ma-address sang kinanglanon sang ahensya sa pagresponde sa ginapangatubang subong nga krisis. Kulang ang pundo. Dapat iduso sa Kamara nga dugangan ang pundo. Kung nagabalbal kita pundo sa mga impra kag iban pa, wala rason nga hindi naton pagdugangan ng pundo sang departamento sang ikaayong lawas. Pananglitan ha, nga ang baksin makatambal sa COVID-19. Base kon pag-abot sang tion nga matukiban ang baksin, madula naman lang ang COVID-19. Amo na nga kon ipangamuyo tayo ni nga hindi magasto ang kwarta, basi makadto pa ini sa pila ka mga importante nga kinanglanon sang pungsod Pilipinas. Pero kung magpabilin ining COVID-19, kinahanglan ang tanan nga pumuluyo. Kung hindi ginman tanan, inang ginigo bala
sang COVID-19 kinanglan madapatan baksin. Kag ti preparasyon ini hindi man naton masiguro. Subong may COVID-19. Mapapas ini siya pananglitan kay may baksin kita. Pero tigan-an tagid ambot silingon kotob subong kinalan punduhan gid siyang gobyerno ang departamento sang ikaayong lawas sa palaabuton. Wala ta makasigurado. Basi buwas damlag may mga balatian kabay pangawala lang nga mag-igo naman sa bilog nga kalibutan. Sa una diri sa pungsod Pilipinas ginaigo sa Bingi kag iban pa. Subong niya ang COVID-19 Pilipinas ang ginarangkada nangalapkap sa bilog nga kalibutan. So kinanglan may preparasyon ang aton gobyerno. Dako ng halit ang gintuga sang COVID-19. Dihamak na nga mga aktibidades sa bilog nga pungsod Pilipinas ang nahalitan, ginuntat, ginkansel bangod sang COVID-19. Pati ang mga misa sa simbahan apektado na. Pati ang mga opisina apektado na. Pati ang mga mall kagiban pa, negosyo nagkalapugday. Mga driver naton apektado, ang mga remedyo general kabugusan sa pungsod Pilipinas. Ang gobyerno gapanghakroy man bangod panghulam dire, panghulam dito, loan dire, loan dito. Bilyones na, trilyones na posible ang aton kautangan. Nga budlay kita makabatak kung hindi naton pag-abrihan ang ekonomiya. So nakabugtaw na ang mga kabinete sang presidente. Nagduso na nga kinahanglan abrihan na ang negosyo. Kaya kung magpadayon ini, sigurado madugmok ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Amo ini ngang tanan nga puwersa, ang tanan nga budget kon makaigo man lang kag madugangan ipostdak naton sa departamento sang ikaayong lawas para idipinsa naton sa anuman nga pamalatian luwas sa COVID-19. O galing kung kaysa gakadismaya kita nga magwa sa balita nga milyon nga presyo sa bulong ang nagakadunot lang sa budiga. Sakit na batyagon? Nakadamo sa nagkalamatay nga Pinoy, kulang sa bulong, purti kaimol, areho, magwa sa balita, milyon nga mga bulong ang nagkalapierde. So, nakalapanos na sa budiga, wala mapanagdag sa aton mga kauturan. Amo nang masakit nga balita. Bastante ang bulong sa budiga, nagkalapanos lang nga, bangod, wala mapanagdag sa aton mga kauturan. So, kung tani, dihamak nga kabuhi ang naluwas ini kon husto nga paggamit sang budget kag bulong. Di ko maintindihan nga ang nagkalapirde, gakadunot lang sa budiga, nga ang hindi pagpanagtag sa mga imol naton nga mga kauturan. Kaya matuod ang ginpamakals na people's money ina. Naggalin ina sa ginabayad nga buwis sang aton mga kauturan. Bisa na mga imol, nagaamot dira nga aman. Tagsa ka magbakal siya sa mga restaurant, magbakal sa mga mall kag iban pa, ginakaltasan ina sang buwis. Ang buot silingon, nagabayad siya sang buwis. Nagabayad siya, bisan pinakaimol naton nga mga kauturan may ginamot ina nga buwis. So, nagakadapat lang ibalik ta ina sa ila. Nga kung tani kin pamuyan ni pinanghaboy ini kag binpanagtag sa bilog nga pungsod Pilipinas, may mga kabuhi pa nga naluwas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na morning sa bilog nga Dakmanwa, Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Martes Pizza 20 na. Kuntani konula COVID-19, garinagumba na ang syudad sa Bacolod. Gasinggitan na kita, karina kamo sa Bacolod, dala na kamo maskara. Karon nga to, ginpaiway ang maskara. Hangla ang mga turista. Nanad na sila, kada tuig, ini sila, gadugok dire sa Dakmanwa sa Bacolod. Kanugon nga may COVID-19. Kung tani nabuhi naman ang mga negosyo, gamay kag dalag ko.
posibilidad ipangamuyo naton base sa masunod nga tuig liwat magapanumbalik ang Mascara Festival. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang dalagko nga mga balita? Kamusta mga merkado naton? Kamusta ang aton sini mga driver sa sini nga mga tinion? Ang iban medyo nalipay na. Ang iban nga mga manugbulang nalipay pero hindi kamo magsigurado, hindi pa pwede sa Bacolod. Pwede lang nga makapabulang kung modified general community quarantine na kita. Kagang iba naton nga mga utod sos nag-enjoy gid sa pila kapag bukas sang beaches kag sumuman resort. Porte gadagsa ang tao. Hidlaw gid, hidlaw na hidlaw, pila ka bulan nga nagtiner sa puluyan stay at home ang panawagan sang gobyerno. Aber, tukion tang aton patrol, nagalambiyong na sila. Sa dalanon sang syudad sa Bacolod, ginamonitor na ang mga nagkalatabo. Sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod, kamusta? Ang dalagko nga mga balita nga nagtuluhao sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Karon nga adlaw Martes, sigurado ang nagaman sa patrol kung makita ninyo guwapa. Sigurado dalaga. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning sa aton tanan nga mga ka-action Fred. Pwede lang siya hapon Karina sa mask. Sa mask la Action Fred, wala na kara kahit tanan talaga mask sa gihapon. Kay nagapadayon ang COVID-19 pandemic pero ang kinalain lang ang mask nato niya surgical mask o kung cloth mask tabon sa ilong kag baba. Ang sang una ya ang mask yes in maskara gid bala nga may ara sa nga picture perfect smile kung baga Action Fred. Bisan nagaduroy dalakat ang tao sang bangod sa iya problema kung makakita gani isang maskara sang iya sang Bacolod nga puwerte ang ihom makayuhom man Action Fred nagadalagid sang good vibes sa aton sini nga mga ka-aksyon. Galing kay amo na as you mentioned napaiway karon nga tuig kay hindi man kinahanglan pag ikompromiso Action Fred no ay kayong lawas naton para lang makaselebrar sang aton man nga Mascara Festival. Pero Action Fred kahapon gali nga adlaw ang Halandumon Tower nangin sentro naman sang istorya no sang Bacolod non kagati sa mga kaiping banwa kag syudad kay kabalo naman kita sa tung January siniman nga tuig kumadumduman na bungguan no ang Halandumon Tower bla tapos sa tiin Kolokayo siya kahapon nga adlaw amo pa lang ang pagbukas Action Fred sang sining masterpiece man kumbaga nga ginatawag sang aton sining mga local officials diri nga ari sa sentro gid sa syudad sa Bacolod nga bal-an mo gid nga ari kana sa downtown area bangod wala labot sang mini replica di sang government center pag kita mo gid diri sa Bacolod City Public Plaza sa higad may ara man iya sang nagasulusiga-siga nga korte tubo ni siya Action Fred mo kag tinagapakita man kay isa ka simbolo nga ari ka sa syudad sang Bacolod. So kahapon nga adlaw durogin na center of attraction man to siya kagati kadamo na Action Fred sa mga nagpa-picture man bisan ara inis tunga sang dalan. So ang iban di mo man mabasol nga kompleto Action Fred may pagdayaw, may pagbash Action Fred no, may pagkamalaot man sa mga city officials man sige hapon bangod man sa nakayo man o kon guba man o kon wala man sa gihapon nakayo ni Halandumon Tower. Awang balil Action Fred tanan niya each and everyone may ara man ni Action Fred sang kinamatarong nga magpalayag man sang ila sininga luyag ipalayag. Action Eden. Action Ang Fred. tanan nga opinyon respetado naton. Nagdayaw ka man, nagpakamalaot ka man, imo na iya opinyon, no? Ang sa Correct, katao Action ba ikaw Fred. galigon nga opinyon. Ang nami lang yang opinyon blang nga ng hindi lang tuman nga daw makita mo gid nga may malisya bla nga panggubagid. Hindi naman na mayo. Ambot silingon daw may kuan na may lakip na nga kis politika kagiban pa. Balo ka nga ining gatindog gani, di buinas pakitabo. Nga may makita pakita nga budget nga nagtindog siya. Abi kumparar ta sa nagligad to kada sino nga mga administrasyon to. Natapos lang termino nila, may isa ka proyekto, wala gid.
Wala ka gid nakita nga nagtindog, pero ginapangita lang ko diyan ng kwarta. Subong action, Fred, amo na ang mga hambal sa iban nga tao. Nga base pa lang, amo ni kuno ang may power nga makaluwas sa aton. Base may hidden power. Mga joke-joke man wala sa aton, mga action, Fred, daw. Nga base amo ni kuno may power, nga makaluwas sa Bacolod o makahilway sa Bacolod sa COVID-19. Mga sadya-sadya na lang action, Fred, ang istorya sa aton sini nga mga ka-action. Kay kabalo naman kita, ano man yang nga problema, ano man nga negativity ang nagapalibot sa aton, nagapangibabaw gid ang positive vibes action, Fred, sang Pilipino, kumbaga, especially diri sa syudad sa Bacolod, kiti City of Smiles man kabay kita. So di yang hambal sa iba niya parindugan ta na iya ang City of Smiles. Bisan may problema, ismile lang sa gihapon. Kay kung magmukmuk ako nun sa higad action, Fred, wala man sang may mahimo. So Correct. dapat pakigbaton, fighting correction, Fred. Kahit kung okay lang man maghibi ka, pero kung maghibi ka correction, Fred, wala man may magbago, kundi dapat paminsar ka na lang yun kung anong himuon mo para pakigbatuan kung ano man ina ang imo sining nga ginabatsyag or na eksperyensyahan action, Fred, no. So diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, ara na action, Fred, nagamat-amat naman guluwa ang aton sining nga mga drivers nga nagabiyahe action, Fred, sa mga jeep, naga-service na sang aton sining nga mga ka-aksyon nga nagamat-amat naman na proceed sa ila sining nga mga trabaho. May ara man sa gihapon action, Fred, mga van nagalaptama no sa Dres palibot sa syudad sa Bacolod. We understand nga mga nagasugat ni sila sa mga BPO employees, action, Fred, kay tugtog subong dugin desisyon na lang yun sang ila sining kompanya nga sugat dulong na lang yun sila kaga para malikawan nga magsakay man sa pampubliko nga mga salakyan kay para ti maghagan-hagan man action, Fred, kaga mapatuman sa gihapon ang social distancing kag hindi man sila mabulubadlayan. Nga may nalabihan magita action, Fred, mga kauturan sa gihapon naton nga diri ay nagahigda kag immune nagid action, Fred, sa guwa sang simbahan, nagahigda lang kagang iban wa gani ula mas, pero ti pasalamat man kita sa ila kondisyon, sa ila lawas nga basko giniguro action, Fred, no ila immune system nga although exposed sila kaayo sa naglain-lain nga tawo, exposed sila diri sa kilid sang dalanon, may ara sila sa gihapon niya sang pangbato, may ara sila sang basko nga immune system para mabatuan ining COVID-19. Pero ti Action, kahapon, Eden, action, Fred, kasunar ka ining mga nagbuluang bala? Ining galagaw sa kali. Wala man hapin ang lawas Wala gani isang tabon ng ilong, wala tabon ang baba, isa pati ang lawas, wala tabon, wala man gabalatian. Nga bangod, ini sila immune na sa kagaw. Ambot silingon, hindi na magdulot ang kagaw sila, kay immune ang kagaw mo. correct in action, Sobra Fred, pa na sa vaccine sa COVID-19. Away ka na malila action, Fred, no? Nga bala ang tamaan paya ka tinlo gid bala nga panggawi amo pa na iyang dasig malapnan mo. Correct. Pero ang ini sila mga presaton bala na anad na action, Fred, no? Ti bulubudlay gid maka-penetrate sa aton ang virus. Amo nga nga halong ka kay ti na tao kay sa manggad. Kinanglan nga halong-halong ka kami nga mga imol ti daw wala na delikado. Ikaw ya kay nagdako ka sa manggad, halong ka kay basi bala? Disgrasya? Kita na iya nga mga imol, si Action JM na iya ang ginanamin mo yung Action, Si Fred. GM? Oo. GM? Ikaw ko no? Dapat maggalong-along Ako na may manggad galing siya nga gay posipos na gali. May manggad di siya. Oo, isang kadutaan niya Bawla gi siya ga muno-muno ba? Basi ko may mga kapawaan na siya be. Pulo pang hatag gaman. Kasagingan na iya. Mga saging-saging da. Kasagingan ko isa hektarya no? To sobra to gani. Ay kalain. GM, ipos-ipos ka lang da. Lang tawa wala kay permina sa balon da saging. Kay may mga kasagingan na Action, Fred. Kaya ito yung bali lang saging kung daan makabuligid sa immune system. So, Correct. Pero nga, wala sa panghatag saging, no? Buta guro ba sige na may dako sila guro nga kuan ba sige na padala na sa ibang pungsod. Wow, grabe. Sana all. Amo na ko ng Action, Fred. Sana all. Pero sige lang kay matagan kita na ni Action JM one of these days. Kay
muno ta siya daan. Hulton niya para daan yung noon mo siya para tagaan. Pero anyway, Section Fred, diri sa palibot sa syudad sa gihapon, naanad ng tao, Aksyon Fred, especially sa merkado, subong. Bisan hindi man sweldo, or di lapit sweldo, Aksyon Fred, di kinanlan magkaon sa tao. Nagapadulong yun sila gihapon sa mga merkado naton, especially nga tido kumpiyansa naman sila kay nagguwa na Aksyon Fred no resulta kay ti apat gid lamang sa 347 ka mga vendors gigin pa idalom sa surveillance testing ang nagpositibo sa COVID-19. Bali duha Aksyon Fred sa Libertad Public Market, duha man sa Burgos Public Market. Ti understand pagwa to sa resulta ginkuha na sila Aksyon Fred kag ti padayon man ang ginapatigayon nga contact tracing sang aton sini nga mga assigned committee diri sa LGU Aksyon Fred para pagpangita man sa mga naka-close contact sang mga nagpositibo. So ti good thing na lang na Aksyon Fred, although nga ti na kung tarawon mo, hindi ka nami nga may nagpositibo. Pero ti hamak mo Aksyon Fred, out of 347, apat gid lamang ang nagpositibo sa COVID-19. So dako ini nga Aksyon Fred no? Nadula sa kanginan na. Nadula si Aksyon Eden Aber, tawagan ta siya sa aton special communication, no? Nagulpila siya nadula. Basi nalabyan sa ari na siya, nagbalik sa linya. Aksyon Eden, come again. Dako gini Aksyon Fred nga improvement sini sa aton nga syudad nga amo na lang ng mga digits Aksyon Fred no nga nagapositibo sa COVID-19 kaya iti actually kagapon nga adlaw nagpatigan sang presscon nanday IATF Chief Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano bala Aksyon Fred nga ari diri syudad sa Bacolod nga nagabulig sa aton na mangin stable na gid ang COVID-19 situation diri sa syudad sang Bacolod kag kabay pa Aksyon Fred tayo yun ini kay ti suno sa iya kay we understand naga-monitor man sila Aksyon Fred mas manubo na Aksyon Fred ang mga ma-record subong no ikumparar sa ikapatlo kag ikaapat nga semana sang Setyembre nga ti naga-average iya sang 50 cases sa kada adlaw kag ti base man sa mga update gikan sini sa aton Emergency Operations Center nga gintukod man diri sa syudad ti nagjutay-jutay naman lang yun Aksyon Fred kay ti may ara ang 4,000 plus nga COVID-19 cases, may 3,000 plus nga recovered cases na Aksyon Fred kag jutay dead mga 600 siguro more or less ang active cases pero 115 lang iya ka mga COVID-19 patients ang na-admit sa 7 ka mga nagkalain-lain nga hospital diri sa syudad sang Bacolod. So posible base manaog modified hindi man? Posible sa Nobyembre. Posible na Aksyon Fred kay ti kung si City Ad-M ang pa-qualified na gid kita ya nga mag MGCQ na kay si si Mayor Bing Linardia nagsulat naman to Aksyon Fred sa national nga nagapangabay nga i-MGCQ naman actually liwat ganing syudad sa Bacolod umpisa October 16. Galing ti amo pa nang ginahulat-hulat naton kay ti damo man gina-intiende ang aton sini nga mga national officials ti matamat lang first come first serve na kalinya lang Fred. Ang hindi lang man ang syudad sa Bacolod ang naga-request kundi ang iban pang lugar diri sa Pilipinas especially sa mga apektado ged sang COVID-19. Metro Manila gani modified kita pa? Correct, Aksyon Fred. So ti amo na dapat nga magpadayon lang sa pag-obey man Aksyon Fred aton sini nga action para ti malikaw-likawan na paglaptaman sang COVID-19 especially local transmission diri naman sa syudad sa Bacolod. Dalon na lang Aksyon Fred no bangod nga may nga aprobado na iya sa Senate Committee on Health and Demography ang House Bill 6731 nga pagtukod sang Bacolod City General Hospital Aksyon Fred. Amo ni mayong balita Aksyon Fred. Mayo gid. Kay amo ning ginahulat man sang aton sini nga mga kaksyon. Bali ang House Bill ni Aksyon Fred along with the Senate Bill number 1647 man ini
nga ginfile ni Senate Majority Leader Migs Zubiri. So kabay pa Action Fred nga maano na niya, ma-materialize na ni sooner or later Action Fred para makabulig man sa aton sini nga mga Si ka-action. Mig Subiri, taga Negros na eh. Yes, kag tinaintindihan ni Action Fred, sitwasyon man diri sa syudad sang Bacolod nga kung may mga kaangay sinigani nga mga hitabo nga magluntad tido medyo kinanlan sa Action Fred. Ang nagduso siya si Congreg, no? Yes, correct, Action Fred. Iya gini author ang House Bill siniti. Pasalamat kita kay naintindihan sa aton nga mga national officials ti sure na Action Fred nga para ni sa ikaayo sang aton sining nga mga ka-action kag naton man Action Fred. So dalon ta na lang pag Action Fred kinamuno mo naman lang gid kaina nga nahiglaw ikaw lagaw-lagaw may 21 na ya ka mga resorts kag accommodation sa Negros Occidental ang nagbukas na Action Fred. Ginpahanugutan na gid especially umpisa kahapon nga adlaw may ara na Action Fred sang 21 ka mga resorts para sa leisure travel ang ginpanugutan. Galing kay may ara iban nga lugar nga para lang sa mga local residents. May ara man sa mga pwede outsider Action Fred Abe, pero kinahanglan may mga pagsulundan ng Action Fred sila nga ginbutang Abe, may mga health declaration form, may mga certificate from the CHO kung din ka man maghalin Action Fred. So tiya matamat lang nga para man makabangon ang aton sini nga ekonomiya. Ang ining observation report ang dulon man sa inyo sang observation report sa Patrol, Aksyon, Idinaboso. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Unang panamyaw kay AGB Laho, kay Banisa Mayo, kay Maaral Yanita Plestado, kay Dilyal Yabe, kay Pilinura Oliveros, kay Antoinette Piliado, naga-monitor sa Canada, kay Susan Sidolio Taberno, kay Jean Navarle Isto, kay Evelyn Nipomusino, kay Erne Odasco Lidas, kay Rachel Hayes Casinas Kunahap, Hostoto, ang pag-pronounce ko sa imong ngalan. Alas 4:29 na, standby, mabalik ako pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan, responsable ang pagbalik. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Uy, sa panahon sang pandemya, ang krisis pangkalib. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. True na, hindi magalin ha, mabalik pa kita, dugang nga mga balita kag mga isyo, pagkatapos sining paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sangsang ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton. Pangalagad dire sa aton programa. Dulong naman kita dugay-dugay sa mga maayong balita. Standby ka mo. May maayong balita kita karon mga alas 5:30. Kay lapit na lang Pasko. Mamaskwa kita temprano. Ano ang pila ka mga balita? Si DILG Secretary Eduardo Anyo nagmando na sa puwersa sa kapulisan nga magtukod sang special unit agod tapnaon ang krimen sa dalanon. Ini ang pagtuman sa mandoman ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Anyo, ginmando niya kay PNP Chief General Camilo Casculan nga magpatigayon sang stratehiya sa ginporma nga Special Police Unit batok sa motorcycle riding criminals. Ining riding in tandem nga masami gakatumba lang ang ila biktima agyan lang paburuan lutang patay wala nagakadakpan. Ini ang gamiton sang PNP sa paglagas sa mga kriminal nga nagagamit sang motorcycle o kon riding in tandem nga mga kriminal. Sa karon suno kay Anyo ang Highway Patrol Group nagapatigayon sang training courses para sa motorcycle riding policemen. Makita ta nga nagarinagumbang motor sa aton kapulisan panglagas gid sa riding in tandem. Suno kay Presidente Rodrigo Duterte, magalansar siya sang all-out war batok sa mga kriminal sa iya katapusan nga 2 ka tuig nga termino. Mayo man niya. Antes sa manaog sa pwesto kung hindi giman matap na maiban-ibanan ang mga kriminal. Kag posible maiban-ibanan man ang nagakatabo nga krimen sa dalanon tugas ang riding in tandem. Kag ti natural, pila ka kabuhi man ang malwas. Ti kon garinagumbalan ang kapulisan nga nagamotor man, ti masadya ang linagsanay sa dalanon kon may matabo naman nga krimen sa dalan. Porte kay ining mga kriminal nga iba ni, bisan ang pagpang-hold up ba ni, ang pagsaka-saka sa balay, motorcycle ang ginasakyan. Pero bag-o nga muda subong niya sang kawatan lain na. Ang ila salakyan mahalahalon nga salakyan nga ang sulod masyado kaligwa. Pwede mabutangan refrigerator, pwede mabutangan TV kag iban pa. High class na subong ay ang mga kawatan gaga panakasaka isaban panginadala kung madisgrasya tanan mo nga pagkabutang sa sulod sa puluyan igo saban kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:49 na. Basi malipat ka mo ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Standard Time, las 4:51 na, morning landa kay Ronnie Sidayon, kay Alwin Juanula, kay Remy Ponce, kay Angel Araneta, kay Sinaida Anisito, kay Milili Uligo, kay Manjo Arnijo, kay Charis Labrador, kay Bret Hart Tunato, kay Sirwin Hugosta, good morning man, kay Rijan Tan Villalon, mayong aga lang may lang nga pagmonitor sa Aksyon Radio, kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante Bugtaw na, kay Bitilao sa Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo, good morning, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, gabugtaw na ni siya, kay Pare Erning Hurilla, aga pa ni gabugtaw, ga pananom-tanom kada pare, sige, akon sa balay mo na obra ko, pananom-tanom, kung hindi utanon, mga misitas, parang bisan paano makapulo pabalhas. Kaya pare istoy querido da, bulog taon na kamo, agaron, hindi magpaburoy-buroy, mas manami magbugtaw kung kagahon, pagsik ang aton kalawasan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:52, hindi magdali ang mga manugbulang. Kay kon manaog na kita, abi kon maaprubahan na ang ginpangabay ni Mayor Bing Leonardia nga ipapanaog sa Modified General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod. Insigida, largada kita sa Pilipinas, bulang puwerte. Amo na ginaayogid sa pila naton ka mga kautoran. Hindi lang kay kalingawan, hindi lang matawag nga panahor, dako gid ang income. Sa Bulangan, may income ang syudad, mabayad sa tax. Sa baligyaan ay manok, porte man. Hindi ka magkabaligya manok pag-uaw mo sa Bacolod kung hindi ka mag-agis sa aton sini gobyerno. Ang baklanay sa manok subong pinakabakal ang Negros kag Bacolod. Biskan si Manny Pacquiao ganit, di bakal manok Kag iban pagid nga bantog nga manok bulang, dire sila bakal kay dire sa Negros makita ang mga isganan nga mga manok. Porte mga breeder di kilalang kilala. Kapila mag-champion sa derby. Kung mag-champion ka sa derby, ang manok mo, gasaka ang presyo. Kung daw wala ka pangalan, ti manok mo kampiyon. Ti baligya mo lang na tag 8, 10 mil. Pero kung may ngalan ka, kadua kabi mag-champion, sos. Galambot tag 18, ang isa tag 20 mil. Porte niya nga negosyo ang manok dire sa Negros kag Bacolod. Ang atong klima da sa mataas nga bukid doon sa Bador, kag iban nga mga lugar, da nagahalay sa manok nga pertik damo. Mga Amerikano nga manok, porte, no? Wala ko kabati nga may manok nga taga Vietnam, kag Meksikano, wala man, may ara mang guro, no? Ang mga manok, basi Bisaya am to persaton. Porte, kay iban to ang bulang lalain mo. Pauwak bala. Bintas tanto buhay, Wala ya bulang, pauwak lang, pauwak. Diri sa ato may bulang gidya. Kung maigo ka pati liog mo lapos, pwerte na katalom sa bulang mo. Grabe man isog sa manok, no? Iban, tag 7 ang pilas, gabato pa. Iban, 7 ang pilas, daog pa. Kaya isa lang pilas, ga loy-loy ang ulo, duhol mo to sa 7 pilas, tusikon pa. Gahimumugto na gatusik pa, amo na ya. Pwerte ka isog nga mga manok, tiyan mo na nga bakal kita dire sa Bacolod kag probinsya. Pagbukas na porte, buhi ang negosyo, buhi ang bulangiro, buhi ang mga liamador. Ang mga liamador, subog pa ng puay. Wala ginmani ba? Liamador yung kapital, tingog mo, suminggit lang saya, mani na. Wala kalo, may kalo, perte. Galing dati kabalo magbulang mo. Wala man tagapanahor. Pero kisa may upod kita sa mga abyanta, kapamati kita sa gwa, porte mo. Ang singgitan di maglamo. So kag siling mo la kwarta, balik bulang bla, kadto kus bulangan kay ang kwarta to ginapangaboy la. Porte nga kwarta, gaguluwa ang kwarta sa bulangan, no? Amo na ya, ang mga tahor ni luwas sa nang daula ya blaga paningala, may mga tahor iba niya kung magkalapirde ka wala na kwarta, ibaligya sapatos, baligya TV, tanan na. Amo na yung tahor nga tihulhol.
Ang tahor bla nga daw lagi dalon ang bulangan. Pero kung wais nga mga tahor, yan ang diversyon lang. Hindi ka lang amulan ni nga katidad, dalon mo kung perdi ka na magpangutang. Nang gusto nga panahor bla. Nga magiging budget ka da paraya sa bulang, ko babulang ko subong. Amulan ni nga kung dalon, daw kag perdi amulan ni. Kung maperdi na ako magdugang. Balong ka da mga 5 milyon, okay na. Pag-aurat siya po. Ay, por Diyos, por santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Hoy, base kon wala ka sinuptanda, mga mangunguma, nga panampuay ka, nubo gid patubas. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
Face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda. Anisito kay Gina Toribio Panes. Good morning Nabulog taon na kamo? Sige, pulo pangapin na kamo da. Standby kamo anay. Hindi maghalin, mabalik pa ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong kalintangan, responsa
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Time, las 5:14 na, diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, pagdubo sang kaso sa COVID-19 sa Talisay, nagapadayon. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Padayon nga nagadubo ang kaso sang COVID-19 sa sural sa nga Talisay nga amo ang damlaglang. Naga number 1 sa may pinakadamang nga kaso sa Negros Occidental. Sa duha ka sunod-sunod nga adlaw, nakaka-record sang 0 o kung wagid sang confirmed case nga na-record ang syudad as of kahapon October 19, 2020. Sa datos na presentar ni City Health Officer Dr. Joy Gladys Guanzon, may yara na lamang 50 ka mga active cases ang syudad. Bagod may 505 ka mga pasyente ang naka-recover na nga nagabugos ang 88.4% sa kabugusan nga confirmed cases nga 571. May 11 naman ka mga barangay ang hilway na sa saling virus, way na sang kaso, kag ang ginaproblemahan na lamang amo ang barangay Zone 12-A nga mayara sang 14, Zone 8 may 5 ka mga cases, kag Zone 15 nga may 4 ka mga kaso. Sa 2 Agosto 14 kag 15, naka-record man ang sural sa Talisay sang 2 kasunod-sunod nga 0 case sa COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:16. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay anong kalintangan. Responsable ang pagbalita pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 3-14. Una nga bula, resulta 3-14. Second draw, ikadua nga bula, 9-35. Ikadua nga bula, resulta 9-35. Third draw, ikatatlo nga bula, 13-9. Ikatatlo nga bula, resulta 13-9. Sa ilo kita sa... Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto, 655 kita, jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order, 38, 29, 4, 5, 46, 36. Kombinasyon sang 655, 38, 29, 4, 5, 46 kag 36. Sa ilo kita 645 ang jackpot, 46,025,100. Kombinasyon in any order, 5, 29, 37, 30, 27, 33. Resulta sang 645, 5, 29, 37, 30, 27 kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23, standby! Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Arreglado baho ang nagabulig sa kon si Aksyon Duril gid ba perti kagwapa sang amon anchor woman, amo ni siya ang magagabot base kon di buena siya. Ako aber ba si Aksyon na ni kiraw gayom-yom. Basi imo ni ngalan hindi man gayom gid. Aba sige Arreglado. Sige. Okay na? Tawagan ta siya. Sige. Tawagan ang de buenas karon nga kagahon kon makasabat ini siya. Okay? Si Aksyon Duril. Remember, 3 katawag. Ara na siya? Nag-ring na? Aber? Good morning. Good morning. Alma, ikaw ni? Bago ka lang bugtaw, Alma? Baw, maayo gid. Alma? Batian mo ko? Pilang... Okay na, oo. Pilang edad, Alma? Alma? Sige. Isailo ko ikaw sa piyaka, basta nga ba... Aksyon, Fred. Aksyon, Fred. Good morning. Bation ko? Ha? Sige. Pila edad, Alma? 54. Do tubo-tubo kitang duha. Taga diin ka? Taga Takuling. Taga Takuling. Malapit-lapit lang gali diri sa amon si Alma. Alma, may ipamangkot ako sa imo. Aksyon, Fred. Sinong angko subong? Sinong kapungko subong? Ay, Aksyon Fred? Oo. Aksyon Fred Salanga? Do maayo, no? Salamat gid si Aksyon Fred Salanga, no? Bago lang ko nag siling nga may kong monitor kagid, okay na pakot mo?
May ginpakilala ko din nga guwapa bagulang. Sino to siya? Si Aksyon Eden Abuso. Oh. Basi hindi amo. Ay, Aksyon Duril siguro ni Oh, ay. si Aksyon. Oh, si Aksyon Durel. Wala hindi ka magkabalaka kay Lunsay ni mga guwapa. Si Aksyon Durel kag si Aksyon Eden, no? Eden. Oh, sige. Okay, bago. Bago ka lang bugtaw, di binas ka, no? Oo. Pag bugtaw mo, may 500 ka dayon. Oo, Por tinga kapalaran ni Alma Palacios. Bago lang bugtaw, may 500 sa dayon. Congratulations, gid kay Alma. Okay, areglado. Ang aton tagdaog karong aga si Alma pakot dayon. So, pagbugtaw niya may grasya. 500 dayon. Salamat, gid. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Areglado! Bago lang siya bugtaw. Kadasig sa iya pag-ring sa telepono. Hello? Si Inday Alma. Kadibinas, no? Muna bla kung aga kagabugtaw, may grasya kagid. Pag hiloya, dugay-dugay, 500 dayon. Kamuman, hindi pag-ihalin ang telepono, hindi pag-ihalin ang radyo. Base, kamo ang masunod nga magabaton sang 500. Aga pa, may grasya ka na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28. Limagalin, mabalik pa ko pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Pasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba? Naton sa City Hall, Bacolod may 2.6 bilyones nga proposed budget para sa 2021. Balita City Hall. Si Aksyon Dale Salazar may report. Aksyon Dale, please go ahead. Bayan Aksyon Fred, ang syudad sa Bacolod ang mayroon ang proposed 2.6 billion pesos nga local budget sa 2021. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod Mayor Bing Leonardia sa press conference kahapon nga adlaw. Ginpahayag sa alkalde nga ini nga proposed budget ang mas manubo sang 13% kung ikumpara Aksyon Fred sa 3 billion pesos nga pondo sang syudad subong nga 2020. Ginapathag sa alkalde nga ang Bacolod ang mag-slow down bangod man sa COVID-19 pandemic. Pero nagpasiguro Aksyon Fred si Leonardia nga hindi maapektuhan ang pondo sang Bacolod City Health Office bangod prioridad sa karon ng health concern. Samtang ang iba naman nga talatapan ang kinahanglan nga magsakripisyo kangin sa pag-iban sa ilang pondo sang supply, equipment, kag iban pa. Suno sa alkalde, iyan na nasumiter sa talatapan ni Bacolod Vice Mayor Elcido Familiaran ang proposed budget para sa nagakaigo nga review. It is 2,600,000,000, which marks the first time after a long time that our budget will go down. Dapat yan si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Halungan nato ng aton ikayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold.
Ang Aksyon News sa Bacolod City Government, Senator Aksyon, Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na morning lada. Kay Alex Montisa, kay Yolanda Alcayuga Gallegar, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Erwin Regala, kay Rosalie Sombero, kay Jose Mungcal Torilla, kay Alben Trasuna, kay Pritchigay Jed Narciso, kay Ricky Galvez. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Sa Moises Padilla PNP, nagapadayon batok sa nakapalagyo nga bilanggo. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, padayon karon gyapon ang pagpangita kon manhunt operation sang Moises Padilla PNP. Sining kay Rico Lion Escultor, 23 anyos. Ini siya ang priso nga nakapalagyo sadtong Oktubre 14, 2020. Action na Fred. Sunod diri kay Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO spokesperson, Police Lieutenant Wilma Silva. Wala pa gid subong sang dinahom-dahom action na Fred kundi ang direksyon kag diin nga gatiner ining si Escultora. Dugang pa ni Silva, ang suspisado na kapalagyo sadtong nagligad iyang Hulyo 9, 2020 sang ini ang nag-ayo action na Fred nga mapadala sa klinik o kon hospital man lang kay hindi siya makaginhawa sang tadlong. Pero sa wala ginapaabot sang kapulisan dira sa Moises Padilla, hindi siya ang nagdalagan kag nakapalagyo. Ining si Escultor Action Fred may kaso ini siya nga pagpatay sang tinalikdan pa nga mga tinuig. Kahit daw nag-ano ko siya nang daw nagreklamo siya nga nagalain na bumatsyag. Ang gusto na daw garoot iya dughan. Uy. Wala nga di pero kung napulisan daw ano man maayaw man ang ilang maayaw man siguro ang iya pagamba di ano man ano man niya maka-aklo isang hangin para madula atong So ginpapagwa siya. Ginpagwa siya. Pero daw i-ano siya ipa-medical check-up siya that time schedule niya medical check-up. Oh, tapos Inang balita ini sa Aksyon Brian more than nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na morning lang kay Jocelyn Arisibita Ulap, kay Winifrida Amad, kay Warlito Nisha, kay Alex Puentes, kay Michelle Sayo, kag Dodge Dalida. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Entry, opisyal nga nabalhag sa record sa atong kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred, arestado ang top most wanted person sa police station number 7 matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso naman nga rape sa Canlaon View Subdivision, Barangay Blumindret, Banwa sang Morsha. Ang suspetsado ang ginkilala kay Arman Rosal, 25 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Priso karon sa custodial facility sang police station number 7 ining si Rosal. Sa dugang panapad nga balita, naglambot naman sa masobra 1,000 ka pesos ang na-recover sa isa ka persona matapos ang buy-bust operation nga ginpatigayon sa Sagay City PNP sa Purok Masagana, Barangay Poblacion 2, Syudad sang Sagay. Ang nadagpan ang ginkilala kay Gerald Dasmariñas alias Toto, 37 anyos ang edad, kag residente sang Quezon Street, Purok Masagana sa among nga barangay kag syudad. Nakuha sa suspetsado ang isa ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu nga amo naman ang buy-bust item, kag mayara pa sang 3 ka heat seal transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan man nga shabu. Ginkuha man o na recover man isa ka unit sang motorsiklo nga ginapatihan nga ginagamit niya sa iya sini nga pagtransaksyon. Si Dasmariñas ang priso karon sa custodial facility sang Sagay City Police Station. Sa sini nga panahon, importante ang ikayang lawas sa malikawan ang mabalatian. Dapat may bulong ka pa. Balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Radio Philippine Standard Time, Lasay, Stress, Standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sang mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.